Bombo Business News. Ka-bombo epektibo na sa pangagang panibago nga pagsaka sa presyo sang produktong petrolyo. Ikatatlo nga semana nga sunod-sunod nga may pagsaka sa presyo sa gasolina samtang ikalama naman nga sunod-sunod nga semana para sa diesel kag kerosene. Sa gasolina nagsaka sang 40 centavo o sentimos sa kada litro. Sa diesel nagsaka sang 1 peso and 40 centavos sa kada litro. Sa kerosene nagsaka sang 80 centimos sa kada litro. Bombo Foreign Exchange Update is brought to you by Queen Bank Business Banking. Ining exchange rate gan base sa closing transactions ang Bankers Association of the Philippines sa BAP kag Bangko Sentral ng Pilipinas sa BSP kahapon sang hapon. Magabalik ang transaksyon subong nga aga. 58 pesos and 97 centavos baylo sang isa ka US dollar, 7 pesos and 57 centavos sa Hong Kong dollar, 46 pesos and 49 centavos sa Singapore dollar, 15 pesos and 75 centavos para sa Saudi Real, 70 pesos and 7 centavos baylo sang euro.